Sa pagligad sang tiyempo, mas nagadamo pagid ang mga transport services sa syudad sang Iloilo. Kagsunod naman sa LTFRB Region 6, nga ini ang nagaserbigid lamang nga mga options sa mga commuter. Nakadepende na sa mga pasahero kung ano ang pilion nga transport service, kung mapataksi, Grab, modernized bus o kung jeep ang ila siniya nga sakyan. Ini ang suro kay Attorney Salvador Altura, Legal Counsel, kag temporaryo nga officer in charge o kung OIC sa karon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB Region 6. Dugang paniya, ang pagsulod sang Transport Network Vehicle Services sa kan TNVS, ang isa man sa pag-adapt sa mga development sa transportasyon, ilabi na nga madamo ang nagagamit sang online applications. Pahayag pa sang natungdan, ang tinutuyo sa pagdugang sang transport services amo ang dugang nga employment. Yari ang kabahin sang payag ni Attorney Altura. Totally different ang ginakita. Kag ang Grab ya, kundi ang taxi, ang aton di is franchise ang taxi is talking about Region 6, duha lang ang base sa operation base nila. Iloilo City to any point in Panay. Negros, Bacolod to any point in Negros Occidental. So, da ka lang gina maka-apply. Ang Grab ya, Western Visaya. So, pwede kaya nga Grab sa Rojas, pwede kaya Grab sa Kalibo, sa Antique, kung sa diyan kabangkalan. Sandig naman sa LTFRB Region 6 nga dapat gid lamang nga mangin competitive kag maghatag sang maayo nga serbisyo sa mga pasahero agod nga pilion sa pagsakay. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Katlunya Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.